Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, senior citizen patay matapos ginlabo sang iya hinablos. Bangod sa Kandila, puluyan sa Mursya nasunog. Sa balita nasyonal, nagkalamatay bangod sa Bagyo Paeng, nagdangat na sa 110. DepEd gintugutan ng voluntaryo nga pagsuksok sang face mask sa sulod sang classroom. Maayong aga Bacolod, mga agabalugamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Nobyembre 2, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa ne. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets. Good morning mga ka-action. Good morning Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta, happy Wednesday. Good Happy sa inyo. Wednesday. The feeling mo do Monday, no? Yeah. Ay, banda do feeling na do Monday kati holiday. Ay, Saan, correct. hapon bala, no? Oo. Do feeling mo Monday kay kahapon, do feeling mo Sunday. No, do kalawig sa bakasyon, ha? Very much. Anum gid ka adlaw actually. Long Sa weekend. mga especially sa mga estudyante. Correct. Kaya halin sa Huwebes, way klase tungkod sa kuan mo. Sa Bagyo Bagyo Paeng. Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, Lunes, Martes. Kalawig So wala na gid sila rason, Action Boy, nga hindi sila makahimo sa ilang assignment. Okay, sige. Correct. Why isla sa rason nga hindi sila magdaog sa ML. ML ang iban mo. Mga ML pag o hindi ka magpatama sa ML ha, Oo. mga estudyante da. Oh, baw, Ambot gid tutok sa lanay iyo. sa pag-eskwela. Gid, baw. Ateng. Si Ateng. Si Ate na magilabtan. Sa nag-monitor dito sa Facebook, please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Good morning na dira sa aton nga aga pa nagabulugtaw nga mga drivers naton. First day gali subong sang face-to-face classes. Nga full Yes. face-to-face classes ang DepEd. So mga estudyante aga pa preparar na kay may face-to-face classes na sumugod karon adlaw November 2. Pro ako ya kuan gyapon bisan may executive order ang presidente bla nga actually executive order voluntary nga pag suksok sa face mask. Pero ako ya face mask gyapon no kay para sigurado kita ya no ikaw lang. Sigurado nga protektado. Protektado kita. There's no harm in observing the minimum health protocol. Yes. Wala Sabi ko, ma'am, baka there's no harm in trying. Kaya ka very familiar. sa kakuan na yan, ang dugay na yan. Kita usmong yan, mga kuan na yan, mga policies mong lain na yan mo. Is the mga best policies mong lain na, di ba? Email, lain gina mo yan. So, maing agaliwat sa aton dira nga monitor sa Facebook. Si Pres Dennis Richard Tibor Roma. Morning sa imo, Pres. Yes. Kagawad Imbong Jocampo. Ay, aga, paslaran ito sa kapihan ni Chuna, ho. Ano si Kagawad? Ano Oy, sila good ni morning na Kapito, dahil Kagawad Aga pa sila ni Kapito na nagpangapi, oh. Morning na sa inyo, ano? Homa Lumena, kag Miss Yvonne Boucher sa Germany. Yes, good morning. Ana Sinoro, kag kay Miss Jinky de Alagdon, Araman, watching. Yes. Araman si Janelo Sanzino, Action Boy. Yes, Kamusta? Good morning. Kag si Miss Teresa Linahakayaw. Good morning, Miss Teresa. Correct. Araman si Sir Philip Alonsagay sa My Japan. Morning, Migo. Kag si RJ Galengayo. Good morning sa imo. Patamyo si Renato Haranilla kag Angelica Haranilla sa barangay Lopez, Silay City. Good morning na sa inyo Kay Ma'am Vanessa Mayo, araman siya. Good morning sa imo Ma'am Van. Kay Doc Matt Mayo sa may Rochester, Minnesota. Si Christine Minez Villalobos. Good morning sa imo, Teen. Kay Ma'am Luing Melos. Uy, good morning, Ma'am Luing. Yes, morning dira. Kay Melchor. Sa Indring, mga agaman. Yes, good morning.
Kay Lani G. Villoga Huaringon. Good morning man sa imo. Yes, Si wala na Russell pagpamatis. Gomez, ara man nag-endorse. Ara man siya. Good Ate morning, Sis. Mandira. May agalan da. Standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay 684. Drama komedya nga Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, lasay-say sa detalya na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal. Patay ang isa ka senior citizen matapos ginlabo sa hinablos sa barangay Bunga sa Banwa sang Don Salvador Benedicto pasado alas 2 ang takna sang hapon Lunes, Oktubre 31. Ang biktima ang ginkilala kay Melchizedek Baroy, 62 anyos, sa Sitio Magazine. Samtang ang suspetsado ginkilala kay Edimar Baroy, 30 anyos, sa Sitio Nursey, tanan sang barangay Bago sa Amuman nga Banwa. Sunod kay Police Lieutenant Everly Canto, Deputy Chief of Police and Don Salvador Benedicto, PNP, ginawayan sa magtiyo ang patubi sa ilas ning uma tungtong nga naglambot sa Linab-Anay. Patay si Melchizedek matapos makaangkon sang madalom nga pilas sa nawong kag akon sa iya sining guya kag liog. Pilason man ang suspect nga si Edimar matapos makaangkon man sang labo sa likod kag gindala sa San Carlos City Hospital. Matapos makagwa sa hospital, gindakop si Edimar kag karon na preso na sa custodial facilities sang DSB Municipal Police Station. Ginpahagman ni Canto nga antes pa natabo ang krimen, may daan nga away ang magtiyo. Desidido naman ang pamilya sang biktima nga magpasaka sang kaso kag karon ginipreparahan na ang mga dokumento. Dead on the spot ini siya, base man sa pilas ng mga naagom sini, mga fatal wounds. Ginkuha na siya namon kahapon, gin ano sa family. While ang ato niya suspect, may pilason man ang ato niya suspect, may pilas ini sa likod, ag sabot kon, kag nagpabulong ini siya sa San Carlos. Ang kabahin sang pahayag ni Lieutenant Everly Canto sang PNP Don Salvador Benedicto. Nagdangat sa 60,000 pesos ang balor sa estimated nga kahalitan sa kagamitan nga nagluntad nga sunog sa Hacienda Ballesteros, Barangay Salvacion, Banwa sang Murcia, las 7:48 sang gabi, Nobyembre 1, 2022. Ang balay nga nasunog ang ginapanagiyahan ni Chari Hitida Bagunok kag suno kay FO1 Carla Galvez, fire arson investigator sang Murcia Bureau of Fire Protection nga sa inisyang investigasyon ang ginsindihan niya kandila sang himata sang tag-iya sang balay nga ginbilin lamang sa ibabaw sang lamesa mo ang ginalantaw ginhalinan sang sunog. Dugang pa ni Galvez nga ang nagresponde nga fire truck ang gikan pa sa Mansilingan Bureau of Fire Protection kag Tanduar Fire Brigade bangod ang fire truck sang Murcia ang hindi available. Ginkumpara naman ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sang 3rd Infantry Brigade, nga gin-claim na sang ilas ning pamilya ang duha ka bangkay sang katapos ang NPA nga napatay sa enkwentro sa Barangay Buenavista kag Barangay Planas sa siyudad sang Giulgan sa Oktubre 30 kag 31. Madumduman nga manapatay ang gikilala nga Sanday Marlon Albino alias ka Max, residente sang Barangay Trinidad sa amuman nga siyudad, kag si Michael Asuncion alias ka Raymond. Sunod kay Pasaporte nga Sanday Albino kag Asuncion ang pareho nga miyembro sa 2nd Platoon sang Central Negros 1 sang CPP-NPA.
Nagaupod sa pagtutok sa seguridad ang katapos ang 79th Infantry Battalion sa Philippine Army sa publiko kag pribado nga mga patro sa Northern Negros sa pagsaulog sa adlaw sa mga Santos kag Fiesta Minataya. Sino kay Lieutenant Colonel GJ Javines, commanding officer sang 79th IB, ang gin-deploy nga mga tropa nagaserbe bilang augmentation sa local PNP kay iban pa nga law enforcement agency sa Northern Negros sagud masigurong matahoy nga pagsaulog sa tigkalalag. Palayag pa ni Javines nga ang militar dahil nga nagapakikangot sa iban pa nga security forces kag local government units agod makahulag ang tao nga wala sang kahadlok. Nanawagan man si Avines sa publiko nga mag-report sa otoridad kung may presensya sa mga makaduluda nga tao sa ila komunidad. Nadakpan naman sa kalalaki sa inspeksyon ng ipatigayon sa Cadiz PNP sa Purok Ilco, Barangay Kaduhaan, Siyudad sang Cadiz. Mga pasado na takna, kung pasado las 4 ang takna sang hapon sang Oktubre 31. Ang nadakpan, kinikilala kay Richard Gilbaliga, 40 anyos, kag residente sang Barangay Purisima, Banwa sang Marapla. Nag-agi si Gilbaliga sa inspeksyon sa kapulisan, kag imbis nga magpundo, nagpalagyo ini. Ginlagas siya sa motoridad, kag sang ginrekisa na recover ng isa ka kalibre 45 nga armas lutang. Ginako naman ni Gilbaliga nga nagpalagyo siya bangod nga may sukbit siyang armas, kag wala sang dokumento. Ang armas nga nakuha kay Gilbaliga ang may unod nga isa ka magazine kag loaded sa 8 ka mga wala naglupok nga bala kag isa ka holster. Gin-impound man sa kapulisan ang motorsiklo nga ginamaneho ni Gilbaliga. Preso karon si Gilbaliga sa custodial facility sa Cadiz Component City Police Station kag natanan na pasakan sang kaso nga paglapas sa layi nga nagdumili sa paghupot sang illegal nga armas. Arestado ang isa ka lalaki matapos na aktuhan nga nagabitbit sang armas lutang sa tubang sang Barangay Hall sa Barangay Bagtik, Siyudad sa Silay, alas 5 sang aga, Oktubre 31. Ang suspect ang ginkilala kay John Vic Sumbria, 36 anyos, kay residente sa Hacienda Camantiro 1, Barangay Gimbalaon sa mga syudad. Suno kaya Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, ang hepe sa Silaya City Police Station. Nakabaton sila sang report gikan sa mga residente nga nagapalupok sang armas si Sumbria sa tubang sang Barangay Hall. Pagresponde sang kapulisan, naaktuhan mismo si Sumbria nga may bit-bit isa ka unit sang caliber 9mm kag isa ka magazine nga may unod nga 32 ka wala nakalupok nga bala kay isa ka basiyo sang kalibre 9mm nga bala. Priso karon si Sombria sa custodial facility sang Silay PNP. Naaresto naman sa ka-street level individual sa bypass operation din patigayon sa Purok Sampaguita, Barangay Poblasyon, Siyudad Sambago, malas 12:25 ang takna sang udto sa Oktubre 31. Ang nadakpan gikilala kay Jimmy Dioso alias Paki, 32 anyos, kag residente man sa mga lugar. Nakuha kay Dioso ang 12 ka sachet sa ginasuspetsyohan shabu nga ginabulbanta nagabugat sang 1.5 gramos kag nagabili sang 10,200 pesos, 500 pesos nga buy-bust money kag 500 pesos nga benta sa pagbaligya sa droga. Preso na karon si Dioso sa custodial facility sa Bago Component City Police Station. Naglambot sa 573 ka mga Police Assistance Desk o pads ang ginpahamtang sa bilog nga Western Visayas bilang kabahin sa security measures sa Uplan Ligtas Undas 2022. Suno kay Police Major Mary Grace Socorro Borio, ang spokesperson sang PRO6, gin-install ang tanan nga pads sa 8 ka mayor nga mga provincial kag city police unit sa Region 6. May 158 ka mga pads ang ginpahamtang sa mga patro sa probinsya sang Iloilo, samtang 133 naman sa probinsya sang Negros Occidental. Dugang pa may 81 man ka Police Assistance Desk sa probinsya sang Aklan, 70 sa Antique, 62 sa Capiz, 26 sa siyudad sa Bacolod, 22 sa probinsya sang Guimaras kag 21 naman sa siyudad sang Iloilo. Magapabilin ang mga Police Assistance Desk tubtub kagahon sang Nobyembre 3. Action Radio Philippine Standard Time, 14 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 6. Nagkalamatay bangod sa Bagyo Paeng, nagdangat na sa 110. Samtang DepEd, gintugutan ang voluntaryo pagsuksok sang face mask sa sulod sang kwarto sa klasihan. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Kaksa Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God!
Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so get ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Na. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa... May agadra sa kay Maria Teresa Di Paula watching from Italy. Ano ganin magtamyo ka good morning sa Italian gani? Di ka balo? Nalipat ko, Giorno, hindi, buongiorno. No, na. Itanaw mo da, buongiorno sa tanawa sa kwanbe. Good morning na lang na bala, mga buongiorno. Para ka baka... Hindi mo sa gapon. Nakatuon ta sa basi akong Susan Talahuron. Good morning mandara sa imo, na? Miss Jinky Dialagdon, ginatamyaw niya lang si Mr. Arthur Jeff Villazor, Ma'am Vanessa Mayo, Dr. Matt Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, MJ Season, kagtaran nga miyembro sa ARB EFC. Happy 1st of November sa ila dito sa Phoenix, Arizona. No? Thank you, Gid, sa 50 stars. Kagin send. Salamat, Gid. No? Si amigo natin, One Ball Gallo, dira sa may Las Vegas, Nevada. Kag kay Madam Alma Alvarez Gallo. No? Good morning, man. Jonalyn Ninyal de Cripito, R.R. Joy kag Edgar Cepeda, kay Julius, kay John Dexter Celis, kay Kit Macariola, Karen Guzman, kag Lager de Quilla. Dorotea Mero Villa Ester. Okay, good morning man sa imo. Joanne Salmete Isiha, kag si Robert Tumaob, Wilma Nipunan, Villanueva Villo, Gamilong Nipuna, sinugpon-sugpon na nga. Si Jertel Humayo, Action Boy, Araman. Good morning. Kita na kami nagligad. Araw nag-comment siya, wala mo nakita? Wala pa ko lambot. Good morning. Hindi una pa siya kay Jonalyn Gala. Diri sa ako na, ba sila hindi asimo. Di guro sa ako nyo. Si Joanne Salmete Isiha, araman siya. Si Robert Dra Tomaob, ano ni? Wilman Nipunan. Nabasa ko na, lagyan sila lugpon-sugpon na. Sige lang Mama na sa Mayo, naman, no? Yes, good morning. Hola, buenos dias. O, tiyo, ang ganyan, Espanyola. May, ano ganyan na?
Ano ganing mga gambal ka na? May ano na. Hola, buenos días. ¿Cómo estás, reportero? Estoy desde Minnesota, USA. Bongga. Anong estoy de desde? Amo ta ba si listening here in Minnesota, USA? Estoy. Di lang ko sure, Greetings. Oo. From, sige balanda na karon na. Ipang Balanda na ipang karon. kwanta na karon, ipang ano ganina, ipang search na karon. Yes. Kay ating, ari naman si ating Eriman. Good morning. Sige. Si Rufi Bimbaw Kabayaw, good morning, man. Saya. Ay, Rafi. Ano to ba ako? Rofi. Rafi, good morning man sa imo. Kay Nanette Marhen. Aha. Good morning. Muna sa Hong Kong, di ba? Oo, blamang. Hong Kong Yes, na siya. yes. Si Aizene or Nisha Nigoro. Si Aizen good morning. Nadala sa imo Panganiban. Aizen Panganiban. Fema Alanza Trinidad, good morning man. Si Eman Aguirre, good morning man. Kag si Rene Casaclang, good morning. Albert Las Piñas, good morning man. Si Julius Dakudaw, alam man siya, good morning. Julius Dakudaw? Okay. Yes. Si Meaning from Minnesota. Ate. Magala. Sige, Ma'am Van Teka, musta na, Ma'am Van? Wala ka nagsakay sa bus? Kag nag-party-party? Wala paguro kay Nang ay ti subong tong Halloween one sa ila gali subong to ang amot sa Amerika ga kuan man siya sa mga All Saints Day kay mo na ti kalalag. Ambot sila. Ga sa ay ilang ba si Halloween na nato ilo. Wala to Halloween. kalalag sila yan. Correct. Wala to sila guro ga. Wala, guro kay wala to suman kag Balinsyana. Oh. Hindi pero may ato ko to sing kilala ko bla si Mary Grace Arroyo bla. Aha. Hindi daw ato na to sa New Jersey. Kita ko yung post saya may Balinsyana kag suman sila ya. Dinagluto. Buti sila nagwapilit. Yara na available sa mga Yara market. na? Kagalabanan sa mga boy, may mga may mga Pinoy nga market bala. Oo. May Correct. Kag may raman mga supermarket dito nga may Asian section. So, tiara gina yung pilit ya. Correct. So, dito ko sila baka pilit. Ay, no? Ito, guro. Galing kaya ilan na lang ang ginagamit. Pilit? Galing How na lang much ang is the ginagamit pilit? pala Action Boy. Ilan na lang ginagamit. Especially kung maggamit sila coconut milk bala or gata. Aran na galing sa lata. Na lata Wala na. na yan sa arang gipuga ni Choy Ramon. Bala sa Libertad. Bala. Puga. Eh, basta yan namin nga kamot bala. Ay, kalay. Tsakto sa kuhan gali sa Asian store. So, Na. can you give me 1 kilo of pilit? Ang pilit mo na itong ginangalan? Ha? Ang pilit man. Hindi. Talaka. Sticky rice. Sticky rice. Alay. Sabi ko na, no? Kung tingin Asian man sa mo. Diba Yung sige, piyo, pilit kabalo. na pilit pati. Ang kabakal sila mga Asian pa Kaya ako nila. na nakita Action Boy nga sa New Zealand. Ga-vlog na siya nga Pinoy bala dito. Naglagaw siya sa isa ka Asian store. At ito yung products ng Mercy, Bongbong. Okay. Oo, property na medyo doble ng presyo eh. Ah, At syempre, syempre ano man, pa eh. Import pa eh. Tapos, may mga dingdong pag nasla dito, Ay, gali? Bawang. Bawang. Aragin, dingin madula. Yung mo itong pinangumpra, yung mabuy bawang. Kinahidlaw, gid siya ko, no? Ako nakita ko lang sa, di ko nakita man. Basta nakita ko lang ang bread yan, ng mga, ang bread naman din lang mga Angelina, ano man na, Gardenia. Dahil nagluto magana si Nanette sa Balinsyana gapon sa Hong Kong. Oo, te. Sa Hong Kong pa, nga doon halos. Kami pilit ng tugali. Damo to Pinoy. Pilit ng tugali. True. Okay, sige. Elvira, hello, good morning. Standby na sa aton mga balita national. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City
as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program? The answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag sang National Disaster Risk Reduction and Management Council nga ang nagkalamatay sa paglaslas sang Bagyo Paeng ang nagdangat na sa 110. Ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao naka-record sang 59 nga nagkalamatay. Ginsundan sang Western Visayas nga may 22, Calabar Zone nga may 12, Eastern Visayas nga may 5, Zamboanga Peninsula nga may 4, Soc Sargent 3, Mimaropa 2, kag Bicol Region, Central Visayas kag Cordillera Administrative Region nga may tag-1. Sa mga nagkalamatay, 79 ang kumpirmado kag 31 ang padayon pag ina-validate. 101 naman ang napilasan kag 33 ang missing. Ginablumanta naman nga naglambot sa 1.3 bilyones pesos ang kalitan sa agrikultura kag 760 milyones naman sa infrastruktura. Nagabato na sang donasyon para sa mga pamilya nga naapektuhan sang Bagyo Paeng ang Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sa isa ka social media post, ginpahayag sang DSWD nga nagabaton sila sang in-kind o cash donations. Suno pa sa akin siyang apektado nga pamilya nagakinahanglan sa mga pagkaon nga hindi matunaw, may madugal nga shelf life, kakay sang canned goods, ready-to-eat food, rice, kag bottled water, among man ang mga bayo. Nagabaton man ang DSWD sang tents kag tarpaulins sa diin, gamiton bilang temporaryo nga matiniran sa mga evacuees. Nagakinahanglan man ang apektado nga pamilya sang sleeping essentials, kaangay sang plastic mats, mga ulunan, kag habol, kag mosquito nets. Among man ang hygiene kits, kaangay sang toothbrush, kag toothpaste, bath soap, shampoo, bath towel, laundry soap, feminine wash, kag sanitary pad, alcohol o sanitizer, kag diapers. Ginpahayag naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga dapat mauntat ang bureaucratic practices sa pagpanagtag sang relief goods sa mga biktima sa kalamidad.
Sa situation briefing sa probinsya sang Maguindanao, ginbalikan ni Marcos ang eksperyensya ginausar ang ticket sa tion sa pagparagtag sang relief goods sa mga biktima sang Santo Super Typhoon Yolanda nga nag-apekto sa sentral nga porsyon sa Pilipinas sang 2013. Nadiskubre man sa presidente nga ang ticket ginausar pa sa mga biktima agon makakuha sang bulig sa lokal nga gobyerno. Sunod sa presidente, kinahanglan ni mauntat na ini tungod dapat ginagarantiya sa mga opisyal sa gobyerno ang tanan nga sa isang bulig ang makalambot sa mga biktima. Nakahanda naman ang Japan nga magbulig sa Pilipinas sa halit nga gintugas sang Bagyo Paeng. Nagpalabot man sang pagpakigunong si Japan Foreign Affairs Minister Hayashi Yoshimasa sa mga Pinoy nga namatyan bangod sang bagyo. Sa datos sang NDRMC, naglabot na sa 110 ang nagkalamatay. Bangod sa bagyo, 63 ang napilasan kay 23 ang nagapabilin nga missing. Samtang naglabot na sa 1.2 bilyones pesos ang halit sa agrikultura kag 760 milyones pesos naman sa infrastruktura. Ginatugutan sa Department of Education ang voluntaryo nga pagsuksok sang face mask sa mga classrooms. Ini bilang pagsunod sa mando sa Malacanang nga ginatugutan ang voluntaryo nga pagsuksok sang face mask sa mga indoor areas. Una na ginanunsyo sang DepEd nga badayon ang full nga face-to-face classes umpisa karon nga adlaw Nobyembre 2 sa tanan nga pampubliko nga eskwelahan. Sa piyak sini sundon sang DepEd ang ilang regulasyon nga maghatag exemption sa mga eskwelahan nga napektuhan sang kalamidad. Nangin matawhay naman ang All Saints Day o kon undas sa pagsulod sang Martes nga adlaw bisan pa nga aga pa nagdagsang matawo sa Pacho. Sudo kay Philippine National Police kon PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, wala sa mga untoward incidents nga ginreport halin sa nagumpisa ang malawig nga holiday weekend. Sa nakaligad ni duha tubtub tatlo ka adlaw, nangin matawhay man sa kabugusan ng mga Pacho partikular na sa Manila. Duga pa ni Fajardo paabot pa ang duga nga tao nga magbisita sa mga lulubngan sang ilang mahal sa kabuhi nga magaayo kung magaayo ang kondisyon sang panahon subo nga adlaw. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Inyo ginamatian ang aton mga balita sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod Action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition, upod yapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Life extended.